Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Hindi lang mga vendors nga wala nagabayad sang arrears ang sarang mapahalin sa ilang mga pwesto sa merkado, kundi pati man mga stall owners nga wala man nagabayad sa ilang kautangan ang ginapaandaman sang syudad nga sarang mapasiradan ang ilang mga negosyo. May 11.2 million pesos pa nga arrears sa konbalayran ng Burgos Public Market. Wala pa mapato ni Councilor Celia Flor, ang pamuno sa Committee on Markets ng Slaughterhouse, sang konseho kung pila ang kabilugan nga utang sang tatlo ka mga dalagko nga mga merkado sa Bacolod. Nalakip din Libertad kag Central Market. Pero magluwas sa mga merkado, may minilyon ka pesos man nga arrears ang Manukan Country. Suno kay Flor, kasubong sa mga market vendors nga sarang mapahalin kung hindi makabayad sang arrears, posible man pasiradaan ang mga kalanaan sa mga stall owners nga tinuig na nga wala nagabayad sang ila obligasyon sa local government unit. Nagligad lang at 2017 sa naglabot sa 6.8 million pesos ang arrears halin sa Manukan Country. Ginatunan pa ni Flor kung dapat tagaan sang amnesty ang mga negosyante nga wala nagabayad sang ila utang sa syudad. Subong pa lang gani guro nag-recover, no? So tagaan ta na iya konsiderasyon. Pero amo ni subong do nagaayo-ayo naman ang aton ekonomiya. Amo na kung naga-income sila, dapat may income man ang syudad. May plano na gani kami, ini siguro mabatian na ni sa mga taga-Manukan, do may plano kami, tagaan sila sang aplaso. Pero kung hindi pagid sila, base ipa-close naton ang Manukan stalls. Okay. No? So parang amo na buligay lang ta.